Samtang mag-live-in partner dakop sa drug buy-bust operation sa Molo. Samtang tricycle driver nga ginaligar bodeguero sang illegal nga droga dakop sa operasyon sang kapulisan sa Jaro. Si John Sala nakatuto. Arestado sa ginpatigayan nga drug buy-bust operation sa Molo PNP kag Regional Drug Enforcement Unit ang live-in partner sa Zone 2 Barangay San Juan Molo kahapon sang hapon. Ang mga arestado mo sa day Jerwin Cordova, 30 anyos, residente sa nasambit nga lugar kag alay sa Joy Arellano, 29 anyos, sang tan sa Timawa City proper. Unang nabakla ng mga subjects ang isa ka plastic sa ginapatian shabu gamit ang 12,000 pesos nga buy-bust money kag nakuhaan pagit sang dugang nga 11 ka sachet sa ginapatian shabu nga nagabugat sang 60 grams. Nagabalor sang 470,000 pesos ang kabugusan nga droga nga nakuha sa mga suspect. Dugay na nga nag-engage ng illegal droga diha mismo sa San Juan Molo. Kagdamo nakita sa reports na nadungog halin sa mga barangay officials nga nag-engage sa illegal drug ang amo na nga mag-live-in. Masobra duwa ka semana ginmonitor ang duwa ka arestado. Magluwas sa Iloilo City, nagalabot man kung kaisa sa probinsya sang Iloilo ila pagduso sa illegal nga droga. Wala naman nakaluwas sa isa ka tricycle driver sa ginpatigayan yung drug buy-bust operation sa Brgy Fajardo, Jaro, Iloilo City. Ang subject abo si Cleofas Hervias, 48 anyos sa nasambit ka barangay. 12 tanan ka sachet ang nakuha sa subject nga nagabalor sang 478,000 pesos. Siya niyang ginasugo-sugo sa mga taga-munti na magadulong sa mga illegal drugs diri sa ilang mga parokyano, bali-budiga lang gini siya, sir. Base sa pahayag ni Hervias sa kapulisan, gikan pa sa Metro Manila ang supply sinisang illegal nga droga sa diin ginapadala lang ini sa iya paagi sa Roro Bus kag iya ginakuha sa mga terminal. John Sala, 1 Western Visayas.